Ini ang DigiCast Negros 10, ang nagapangunang napulog ka mga balita sa isla sang Negros ang ako ni gadulong sa inyo. Huwag kita via Facebook, YouTube, kay Channel 11, kag mabatian man sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Masobra sa isa kagatos kakatapos ang PDP nga partido sa Negros Occidental kag Bacolod City mag-resign. Dumagay ta City Mayor nagalaong mapirmahan na sang presidente ang NIR bill siniga bulan sang Mayo. San Carlos City, ginpaydalom sa state of calamity bangod sang halit sang El Nino phenomenon. Senior citizen, patay sa pagpaniro. Mga sospek, nagpangayo pa sang katahuran sa biktima antes inigin tiro. Kag sa good vibes, lagaw ta sa cave capital sang Pilipinas nga makit-an diri sa Negros. Inatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, masquerade dancer sa Bacolod City mag-perform sa Milan, Italy. Inikabahin sa mga tikang sang syudad para makilala pagid ang kapistahan sa Europa. Ang Barangay Granada nga amo nangin kampiyon sa tinalikdan nga Masquerade Festival Street Dancing kag Arena Dance Competition, amo ang liwat nga magabiyahe abroad para mag-perform sa mga Filipino community sa Milan, Italy. Sa unang higayon, ang Milan ang ilang mga destinasyon halin sa Hunyo 27 tubtub Hulyo 3. Ginsiling ni Councilor Jason Villarosa ang pag-perform sang Masquerade Dancers ang mangin kabahin sang tuigan nga Philippine Independence Day celebration. 15 ka mga masquerade dancers ang magabiyahe upod sa mga city officials. Kabahin ini sang tika agud mas mapakilala pagid sang Bacolod LGU ang Masquerade Festival sa Europa. Ang Canada, nag-express sila sa ila invitation pero verbally. Also, we don't have an official copy of it. New York, why naman sila event in line. And ang previews natin ng mga travels such as Hong Kong, Korea, and other invitations as well. Doon last naging Italy. Yes, muna ang pili ni Mayor, ang Italy. We also want to expand our city, ang culture sa atong city and culture sa Mascara. Not only exclusive siya sa Bacolod, sa United States, but also sa Europe. Sa number 9, dry run para sa rota sa mga Egypt sa Barangay Kabug kag Vista Alegre pagasuguran sa madasun nga semana. 8 tanan ka mga electric jeepney ang igabiyahe para sa dry run sang duha ka mga gintukod nga green lane sa Bacolod ukon mga rota sa mga Egypt. Nalakip diri ang sa Barangay Vista Alegre kag Kabug kun diin ang mga Egypt amo lang ang magabiyahe sa amo nga mga rota. Ginsiling ni Mayor Aldo Benitez nga ang mga e-jeepney amo ang sarang nga mangin kabaylo sa modern bus nga gina-require para sa Jeepney Modernization Program. Sunod sa kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board OIC Attorney Salvador Altura, marasuni lang nga iga-endorse sa LTFRB Board ang proposal para sa green route sang syudad. Sa karon may 24 ka mga existing nga rota sa syudad sang Bacolod. We will be one of the first to introduce mga ruta nga purely electric vehicles ang i-allow naton nga mag-operate. And then ang mga iban nga mga extension nga ruta to accommodate ng mga iban nga mga establishments di nga wala magyan sa mga public transportation. That request will involve extensions of time that is beyond the authority ng regional office. We will have to endorse it to our board sa central office for approval. Ang intention dala sir ni Mayor nga green routes ang tuwa to sir. Mag-operate. Saan na sila sir ma-start sir? Actually, ang ginagrihan naman is the LGU should make a request to us to allow the dry run of the green routes. So it will start most likely anytime next week. Sa number 8, 99 ka mga hag-racers nga napatsan sa mga baboy sa banwa sang Ibimagalona nakabaton sang bulig pinansal gikan sa gobyerno probinsyal. Tig 2,000 pesos ang nabaton sang beneficiaries, 198,000 sa kabilugan ang gin-release nga pondo sa pagpanguna ni Governor Eugenio Jose Lacson. Inikabahin sa programa sa gobyerno probinsyal sa idalom sang DSWD nga mabuligan ang mga nagkalamatsan sang baboy bangod ayhan sang hog cholera kun African swine fever.
may kaduha pang batch sang beneficiaries nga magabaton sang assistance. Sunod sa pamuno sang City Agriculture Office nga si Efren Garcia Jr. sa Banwa, amat-amat na ang pagbalik sagud sang baboy sa mga hog raisers. Nanaog naman sa 320 pesos ang kilo sang baboy sa merkado sa Banwa gikan sa 380, tubtub gani sa 420 pesos ang kilo sadto. Dugang pa ni Garcia, gikan na sa lokal nga supply ang ginabaligya nga karne sang baboy sa merkado. Upod na diri ang pagpahanumdum sa hog raisers nga maghalong kag bantayan sang maid-id ang sanitation sa pagsagud sang baboy. Sa number 7, job order workers ng Silay City nadakpan sa buy-bust operation. Arestadong isa ka job order worker sa buy-bust operation sa Hacienda Hinikayan, Barangay Ilopez, Silay City kahapon sang hapon. Ginkilala ang suspect na si Brian Celestial, 37 anyos, kag JO sang city government kag watchman sang isa ka eskwelahan. Isa man ka high-value individual ang suspect. Nakuha siya ang 17 grams ng suspected shabu nga nagabalor tanan sang 115,600 pesos. Sa number 6, 100,000 pesos kabalor sa mga smuggled ng mga sigarilyo na kumpiskar sa San Carlos City. May kapin sa 100,000 pesos kabalor sa ginaligar smuggled cigarettes ang nakumpiskar sa PNP sa CL Ledesma Avenue, Barangay 1, San Carlos City, Lunes sang gabi. Ang nadakpan isa ka 45 anyos nga lalaki kag negosyante kag residente sa Barangay 5 sa Amuman nga syudad. Sunod sa kay Police Major Ryan Villasario, ang Deputy Chief of Police ng San Carlos City PNP, nagapatigayon sila sang checkpoint kag sang ila ginusisa ang isa ka pick-up kung may lisensya ang driver, wala ini sa minapakita. Gilingon man nila nga ginlantaw kung ano ang dala niya, kag ilang nga natukiban ang pila ka reams sang sigarilyo nga wala sa mga dokumento. Gin-turn over sa kapulisan ang mga sigarilyo sa BIR, agud pa sa kaan sang kaso ang suspect. Sa number 5, sa Banwa sa Moises Padilla, senior citizen patay sa pagpaniro. Mga suspect na ngayo panay sang katahuran sa biktima antes sa gintiro. Patay ang senior citizen nga si Sosimo Camion, 68 anyos matapos gintiro sa ilang balay sa Sitio Santos, Barangay Quintinremo, Banwa sa Moises Padilla, Martes sang gabi. Sunod sa kay Police Captain Arnel Lasap, ang OIC sa Moises Padilla PNP, papauli ang biktima upod ng sining nga misis. Sa mag-abot sila sa ilang balay, ginaligar may nagasugata sa ilang 3 ka mga persona. Dugang pa sang pulis, nagmaayong gabi pa ang mga suspect sa biktima kag hinali na lang ini nga gintiro ang biktima. Pagkatumba sa biktima, diwat ini nga gintiro nga nagresulta sa iyang kamatayon. Galayon naman nga nagpalagyo ang mga suspect kag nagkuha pa sa lugar sa insidente ang 4 ka mga basiyo sa caliber 45 pistol. Nagapalay ng investigasyon sa kapulisan kung ano ang motibo sa krimen. Sa number 4, konseho sa Bacolod mag-recommend sa pag-review sa kontrata sa tunga sa Basiwag Prime Water sa Lua. Sa public hearing, gagin patawag sa Committee on Energy and Public Utilities sa Konseho sa Bacolod, ginpabutyag sa katapos sang amnig tubig kag tiglawa sa nagkalain-lain nga sektor ang pagkadismaya sa serbisyo sa Basiwa Prime Water. Natubtub karon ginakulang ang water supply kag masabi color iced tea kag kape ang tubig nga nagagwa sa ilang gripo. Ginapanawagan nila ang pag-terminate sang natukod nga kasugtanan sa Basiwa Prime Water natungod sang makabig kapalpakan. Ang tagdumalahan sa Basiwa nag-ako sa karon nga may kakulangan gid man kag ang Prime Water sa bahin sa pagpasiguro sang 24-hour nga uninterrupted water supply tuga man sang tuman nga kainit sang panahon. Gani karon ginapatuman ang mga tikang kabahay na ang ilang catch-up plan. Nalakip na diri ang pagpangita sang dugang water sources. Sunod sa kay Councilor Claudio Pentevella, mag-recommend sila sa Local Water Utilities Administration nga ma-review ang kontrata sa Basiwa kag Prime Water. Iniman ang damlag papanawagan ni Mayor Abdi Benitez nga sa karon naghikot sa water security plan nga manginbasihan sa Basiwa kag Prime Water nga mapatuman ang 24 hours nga uninterrupted water supply sa madason nga mga binulan. 1 year is a long time for us to wait. I don't care about anything else, but when you enter the GVA, you promised us clean, potable water in 2 years' time. And it's almost 5 years. And the people of Bacolod are suffering. And you're telling us that we have to wait for another year for us to get clean water?
That's not fair. Maybe by 2025, 2026, when we are already settled with surface water sources, we can actually solve this. But for the meantime, Mr. Chair, the suggestion is really well taken. For the meantime that this cannot be solved right then and there, we will ask Prime Water to do a monitoring of all those complaints of all those barangays with turbid water. Diba, may diferensya man lang sa linya, Mr. Chair. So the suggestion is really well taken and we will act on it as Masiwa, Mr. Chair. Whether ang short-term solution nila maabot man or madugayan pa, ang arrangements ng Masiwa kag Prime Water needs to be, well, revisited. Whether it will push through or not push through, but based kinahanglan may ara kita nga mga conditions nga kinahanglan present kung sino man ang maging concessionaire as moving forward. I think in a way, no, nakita na ito, no? Kag na palapot sa Pumuluyo, kung nga nagpalpap or nagaproblema ang tubig natin. So, i-recommend sa committee nga i-review ang contract man, Councilor? We will recommend for the review and if bugat gid ang mga violations, I think our local government will also check into that. Sa number 3, San Carlos City ginpaidalom na sa state of calamity bangod sang epekto sang El Nino phenomenon. Sa Lunes, gin-concur sang Sanggunian Panglungsod sang San Carlos City ang rekomendasyon sang City Disaster Risk Reduction Management Council nga pagpaidalom sa syudad sa state of calamity. Nagdaangat sa 17.6 million pesos ang balor sa kahalitan sa pananom nga natugas ang El Nino phenomenon. 375 ka hektarya sang agricultural land ang in-report ka nahalitan. May 580 naman ka mga mangunguma nga ang palangabuhian apektado. Padayon na pagsapol sang CDRRMO sa mga apektado nga mangunguma sunod sa CDRRM officer nga si Joe Recalex Alingasa Jr. Ang San Carlos City ang ikatatlong nga LGU sa probinsya nga nagpaidalom sa state of calamity bangod sang kahalitan sang El Nino phenomenon. Una nga nagdeklarar ang Panwa sang San Enrique kag syudad sang Kabangkalan sa state of calamity. Sa pinakauli nga datos nga na-release sa probinsya, may 214 million pesos nga balor sa kahalitan sa pananom sa bilog nga probinsya sang El Nino phenomenon. Sa number 2, nagalaom sa karon si Dumaguete City Felipe Remolio mapirmahan na sa presidente ang NIR bill para mangin isa na kalayi. 3 ka adlaw ang nagligad, nagsabit na si Remolio sang iya nga comment angon sa NIR bill nga sa karon naghulat sang desisyon sang presidente. Nagapanindugan sila sunod sa kay Remolio nga dapat badayon ang NIR. Sa Mayo 20, ginapaabot si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Dumaguete para sa pagpanagtag sang CLOA. Sa tunga sang pagpamatok sang Diocese of Dumaguete sa NIR sunod sa kay Remolio, may mga consultation nga napatuman. Nag-operate na gani ang NIR sang tiun ni Presidente Benigno Aquino III. Kagin-repeal ni Presidente Rodrigo Duterte sang iya nga tiun nga wala man gani sang may natabo nga consultation. Isa man ka political move yadto sunod sa kay Remolio. Dugang pa niya, palareho man lang nga Pilipino gani wala sang problema sa ginasiling nga issue sa kultura sa tunga sa Negros Occidental kag Oriental. Handa na sila para sa NIR kag may lote na nga natigana para sa regional offices sa tiun nga matigayo na ang pag-operate sang NIR. I am about 90% sure. Hopefully before May 20. Kasi pupunta si Presidente dito sa Dumaguete to distribute mga CLOAS, Certificate of Land Ownership, sa agrarian reform program project ito. So hopefully by then matatapos na, kasi kami pinapagawa kami ng mga mga comments. I already commented that 3 days ago. Na talagang ituloy na yan kasi matagal na yan. In fact, ready na kami dito sa Dumaguete. Naka-reserve na ako ng mga lote dito for government center. Libre. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Masobra sa isa kagatos ka mga katapos ang PDP sa Negros Occidental kag Bacolod City, natalana nga mag-resign gikan sa partido.
May report si Nico Delfin. Halin sa matagas nga provincial officials asa sa mga konsehal ang magaupod sa mass resignation sang katapos ang Partido Demokratiko Pilipino. Ininging kumpirmar ni Mayor Albi Benitez nga nagaserbe chairman sang partido sa Negros Occidental. Anong reason nga nag-get ka mo sa party? Well, ang alignment ng national direction subong is different from where they're moving. Ginatunan karon sang alkalde upod sa pila pa ka mga katapos ang partido nga magsaylo sa Partido Federal Pilipinas nga kaalyado sang partido sa Marcos administration. Ini ginalantaw ni Mayor Albi nga bag-o nga unit team bangod magaupod diri ang katapos sa lakas CMD, Nationalista Party, National Unity Party kag Nationalist People's Coalition o kun NPC. So it could be the new unit team so it could be PFP, Lakas, NU, and NUP, NP, NPC. Nagligad lang man nga bulan sang una nga nag-resign sa PDP ang mga incumbent city officials ng Victoria City. Ginkabig ini nga uncalled for ni Attorney Jesus Hinlo nga nagaserbe PDP Visayas Deputy Chair kag Provincial President. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros. Kag sa good vibes, kay balo ka mo bala nga ang ginatawag nga cave capital of the Philippines dari makit-an sa isla sang Negros. Ato diskubrihon kun din ini sa sini nga report. Diri sa Negros, may isa ka banwa nga may masobra sa 300 ka mga kuweba nga makit-an. Ini ang banwa sa Mabinay sa Negros Oriental. Gani gitawag ini nga cave capital of the Philippines. Katupad lang ini sang Kabangkalan City. Mga Belgian kag Dutch Philippine Expedition sa 1980 ang nagpatigayon sa exploration diri. Sila ang nakadocument sang 45 ka mga kuweba sa masobra 300 ka mga kuweba nga makit-an diri. So, out of 300 na cave is naka-explore sila ng 45 caves. Yan. So yung iba unexplored? So meron pang maraming unexplored talaga. So out of 45, yung 6 yung napili na i-open sa public. Hindi pwede for tourists? Yes po, yes. Okay. Na ano siya, by level. Yeah. Anom diri ang ginbuksan sa turista, 3 ang kabahin sa Bulwang Caves. Ang Bulwang Caves yara lang sa higad sang main highway sang Banwa. Kag sa 3 ka mga kuweba nga ari diri, ang pinakapopular amo ang Crystal Cave. Malapit lang ini kag mahapos kadtuan. Pero tandaan nga mayara sang balayran antes ang tour. Municipal fee nga good for 6 persons, 400 pesos plus 25 pesos per head per cave nga balayran. Antes magsulod sa cave, kinahanglan safety first. Dapat magsuksok sang helmet. May pila lang ka mga metros gikan sa receiving area. Nakakandado ang kuweba para maproteksyonan. Hindi pwede ang direct contact sa mga rock formation. Hindi pwede mag-ubas ang helmet. May railing sa sulod para mahapos ang pagsulod sa kuweba. May mga suga para mas maapresyar sa mga bisita ang itsura sa mga stalagmites kag stalactites. Isa ini ka active cave, ang dripping sang calcium carbonate ang nagapatubo sang stalactites kag stalagmite. Itong cave na to is tinawag to na solution type of cave. Solution? Yes po. Kasi yung makikita nyo lahat dito is yung mga cave formations na dito is made of calcium carbonate deposit. Ayan. So yung mga water drippings na yan, it's not actually regular na H2O, but CaCO3 or yung calcium carbonate. Yan. So yun po yung na naiiwan na patuloy na pag-drippings. Kaya po tumutubo yung tinatawag nating stalactites. Stalagmite. Tumutubo pa rin siya? Yes, tumutubo pa rin siya. Okay. So, may mala coral reef nga itsura sa sulod sang kuweba. Educational ang mag-tour sa kuweba. Dugang nga mga impormasyon hindi lang sa kabataan kundi pati sa may mga edad na. Matapos ang tour, mahangpan mo kung nga kinahanglan nga ginahalungan kag wala ginaguba ang mga nagapabilin pa nga mga kuweba. Kaagamoy ato mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay sa panahon sa karon dapat maihibalo ka sa nagakatabo sa imong nga palibot pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Parahin kami magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Romeo Subaldo. Mayong gabi.